Nagpaandam ang Iloilo City Police Office sa posibleng magatuhaw ng mga modus subong holiday season. Sa interview sang Bomb Radio kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office, iyang ginpahayag nga posible nga gamiton sa mga bentihoso ang tion kung sa diin masako ang publiko agod nga makaganar sang kwarta. Base sa investigasyon, mayara sa mga grupo nga nagalibot sa syudad kag nagapangayo sang sponsor para sa mga charity bisan nga wala ini sang kamatuoran. Nagapakilala ang mga ini nga nagabulig sa mga charity ukod sa diin nagakaengganyo man ang madamo nga mga Ilonggo ilabi na sa subong nga holiday season. Suno kay Sangrines, wala sang problema kung nagakadtog man sa mga charity ang kwarta. Apang kung wala man ini sang kamatuoran, mas maayo nga untaton na lang nila ang pagpanginto sa mga nagahatag sa ila. Dugang paniya nga padayon nga maghalong sa mga pampubliko nga lugar bangod madamo man nga ang kawatay kag modus nga nagatuhaw sa subong. I-verify gid nato no kung chikeron kung legit ina kag hindi lang ina scam or makasiling nga modus lang bala. So base kung ang ilang pagkaroling or pag-solicit is gamito nila iban nga tawo, iban nga personalidad or para sa kon specific nga causa or purpose, pero basic pala kon personal lang nila or vested interest lang nga nila. Nagpaandam ang Iloilo City Police Office sa posible nga magatuhaw ng mga modus subong holiday season. Sa interview sang Bomb Radio kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office, iyang ginpahayag nga posible nga gamiton sa mga bentihoso ang tion kung sa diin masako ang publiko agod nga makaganar sang kwarta. Base sa investigasyon, mayara sa mga grupo nga nagalibot sa syudad kag nagapangayo sang sponsor para sa mga charity bisan nga wala ini sang kamatuoran. Nagapakilala ang mga ini nga nagabulig sa mga charity ukod sa diin nagakaengganyo man ang madamo nga mga Ilonggo ilabi na sa subong nga holiday season. Suno kay Sangrines, wala sang problema kung nagakadtog man sa mga charity ang kwarta. Apang kung wala man ini sang kamatuoran, mas maayo nga untaton na lang nila ang pagpanginto sa mga nagahatag sa ila. Dugang paniya nga padayon nga maghalong sa mga pampubliko nga lugar bangod madamo man nga ang kawatay kag modus nga nagatuhaw sa subong. I-verify gid nato no kung chikeron kung legit ina kag hindi lang ina scam or makasiling nga modus lang bala. So base kung ang ilang pagkaroling or pag-solicit is gamito nila iban nga tawo, iban nga personalidad or para sa kon specific nga causa or purpose, pero basic pala kon personal lang nila or vested interest lang nga nila.